Sa number 2, Attorney Pacifico Maghari III ang nagapabilin nga City Administrator. Ini ang ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Atty Benitez sa pihak sang huring-huring nga may magabulos kay Maghari. Performance naman sa mga department heads ang ginapa-review sang alkalde. Sa Mayo 10, Miyerkules, malift ng banning para sa appointment sang political candidates nga nagkalapierde sa tinalikdan nga piniliay. Sunod kay Mayor Atty Benitez, balantayan pa kung sino sa iya mga kaalyado nga napierde sa eleksyon ang iyatagaan sang appointment sa syudad. Inisamtang gina-review ang performance sa mga department heads kag iban pa nga appointee sa Bacolod City Government Center. Ginpanginwala man sang alkalde ang pag-ilis kay City Administrator Pacifico Maghari III. Inibangod sa mga istorya nga ang iya kandidato sa pagka-vice alkalde nga si Attorney Cesar Distrito ang mga ginaalagar magabulos sa pwesto kay Maghari. Tanan sila under review. There are few that are excellent, there are few that are poor. Okay. And that is always an ongoing issue. But Thank you very much, everyone. Mayor, that Attorney Maghari will be replaced. That's not true. That's not true. I know.